Imaginabala, sampang nagasimba ka kag nagapangamuyo, amo sini ang palibot mo. Kadto antang ining chapel sa sining episode. Ini ang gidbansagan sa mga turista diri nga simbahan sa bukid. Isa ka chapel nga yara mismo sa kabukiran. Preska ang hangin. Napalibutan sa kabukiran kag mga tanom kag puno sa kahoy. Mga 30 to 45 minutes ka drive halin sa Bacolod City. Pwede ka makaagi via likod sa Bacolod City Airport papatag nga dalan. Kag pwede man via Barangay E. Lopez pasaka sa Kapitan Ramon kag pakadto na sa Patag. Diri mismo sa may sitio Tayap sa Barangay Patag, malabyan lang sa higad sang highway, ini mga dalagko nga bato nga landscape kag mayara sang gate kag pader. Sa sulod sini, makita ang matahong pagid nga landscape kag mayara diri sang chapel sa sulod. Ini ang San Antonio de Padua Chapel. Isa ka pinasahi nga chapel bangod sang iya sini nga architectural design. Sustainable ang iya sini nga mga design kag style nga nagamit sa local materials. In harmony o kung nagkasanto sa iya sini nga palibot. Ang atop sa chapel, himo sa kugon. Ang kugon, gintungtong sa mga bamboo kun mga kawayan. May mga bamboo man nga mga haligi nga nagatukod sa iya sini nga atop. Kahoy ang gingamit nga wall sa atubangan sang chapel. Nagagwa sulod lang ang hangin. Agaw atensyon ang antique doors ng chapel. Kung imutaran mo, do ka pang 17th to 18th century nga mga design, detalyado kag mauti ang wood carvings. Mayara sang religious icon, puwertahan pala, isa na ka art piece. Halos ang tanan sa sulod sang simbahan, himo sa kahoy kag sa glass. Alin sa mga pulungkuan kag mga haligi, pakadto sa mga dingding. Kag, ang personal ko nga paborito, ang altar. Ang likod sa crucifix, glass wall. Masaksihan ang katahom sang kabukiran sa likod. Reminder sa aton kung sinong sa likod sa paghatag sa aton sang amo sini katahom nga kalibutan. Ang warm white lighting sa sulod sang chapel mas nagdugang pagid sa pagpatahom sang interior sini. Chandelier, daw mga kandila ang bumbilya. Nagsanto man sa katugnaw sa lugar. Gwa sulod lang gid ang hangin sa chapel, kag bangod ara sa bukid, mabugnaw katama ang dapya sang hangin. Ining chapel, ang parte lang sang isa ka private property. Ginbuksan sa publiko kada Sabado para makasimba kag on first Friday of the month. May malapad nga well-maintained garden sa gwa sang chapel. Mayara sang man-made lake nga ginahimo. Ang chapel lang gid ang open for public and the rest private naya. Bangod sa katahom sa sining nga chapel, nangin isa na ini karon sa mga atraksyon sa may Barangay Patag sa Silay City. Kada Sabado, las 4 sang hapon ang misa diri. Isa ka oras antes sa misa, ginabuksan na ang gate para makasulod ang sumilimba kag maka-enjoy sang view. Gani ang pamilya ni Eric Carrion nga halin pa sa Hinigaran, ikadto diri ang chapel para makita ini sa personal. Una niya na ini nakitaan sa Facebook. Sa Facebook. Nakita nyo lang? Facebook. Ano man ang nakasunod sa pinsan mo nga akantuan mo gid? I-try man kung kanda siyempre na simbahan mo mag-pray. Oh, worth it ang biyahe. Halin sa ating ganun pa katuloy. Wala, siglang kay actually duwa ka lang yan Oo. Pwede ka sa airport, pwede ka man dito sa Kapitan Ramon. Hindi ka nagagiya. Kapitan Ramon, Mas hapos. Mas dasig, no? Mabalik ka pa de. Liwat, nagsimba. Nabalik pa man. Si Marilo Pares, isa sa mga aktibo sa simbahan kag residente sang Tayap. Nalipay siya sa pagbukas sa publiko sang sininga chapel. Ang iya gani bata, nakapakasal man diri. Donasyon lang abing ginahatag para sa mga pumuluyo sang sitio Tayap sa ila sininga mass wedding. Nalipay kami nga taga diri.
Tapos kung may kasal kami diya, be, halimbawa, be, inang mga tatlo among kalaslong, mapawidig mas father, donation lang. Wala na di bayan. Kung baga taga-tayap. Kung taga-tayap. Pero kan outside diya, Kung tayap. outside, may ara gid eh. Oo, pero mga taga-tayap, yan makapakasal din nga donation lang. Oo, kung Sure, diba? mas wedding. Mas wedding. Kagi na kamo di mas wedding. Bata ko diri ko yung pakasal. May pila naman ka mga couple naging kasal diri mismo sa chapel. Imagine, kaslon ka sa amo sini katahom nga simbahan. Under ini sa paghinakop sang Santo Tomas de Villanueva Parish sa barangay Ilopez sa Silay. Kada Sabado lang sang hapon ang misa diri alas 4 sang hapon. Kada first Friday, may misa diri kag pagkasunod nga Sabado wala na sang misa. Ang iba naman nga nagabisita diri, mga turista nagahapit para magpangamuyo antes maglibot sa ibang pagid nga mga tourist destination sa barangay Patag. Tandaan, gin-allow lang kita sang owner nga makalagaw sa ilang propiedad ganing pinawan ang pagdala ug paglaptas ng basura kung ari diri. Sige lang sa pagpanglugayawan. O si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Romeng.